coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Open Standard Time, las 8:43. This time check is Pagpangalagad maing aga lang kay Ana Sinuro mga kaksyon na kulangan gid siya kuno kahapon no, hindi gid siya satisfy sa SONA. Si Lolit Atos Digayo naman sinima tiniyo naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Jinky Dayalagdon, good morning Aksyon Bry kag Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo naga-monitor man, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Michael John Season, EFC President Dennis Richard Tiboroma. Si Vicente Manlangit Bayabado Jr. naga-monitor man, si Madam Jean Oy si Sir, salamat gid no. Kag iban pa mga kaksyon. Siga, daligid lang kay may bisita kita sa sinima tiniyon mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad no. Sa tanan nga mga utod dira bala nga may ara sang ginabatsyag sa ulo kag liog pamati kamo. Hotline. Good morning man kay Alex Montesa, Sir Bryan, kindly greet lang sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Minnesota, Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dayalagdon, Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dayalagdon Repuela, sa Pandanon DSB. Salamat gida sa pag-monitor mga kaksyon. Okay, check nato na aton sinibisita subong aga. Kag standby lang Patrol Aksyon Eden check ta karon sa Aksyon Eden. Salamat gid no. Ari pa isa. All right. Unahon ta ni mga bisita ta kay masako-sako ni sila subong adlaw may aktibidad ini sila mo, no.
unahon ta sila sini nga aga sa aton nga pagpangalagad. Action Hotline. Aha. Sige. Na alas 8:45 na mga kaksyon. Sa aton sini nga pagpangalagad maing aga sa aton sini nga bisita gikan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Duwa ka mga doktor nato na. Subong aga na sige. Dok, maing aga sa inyong welcome to Aksyon Radio. Pakipindot na Dok. Mayong aga man Mayong sa aga, imo, sir. Action Bryan. Yes, so si Doc Andy and si Doc sir, ano mag-pronounce ang name niya isa? Dini. Sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Doc Andy sir, anong aton nga aktibidad this day or isa ka semana ini siya? Mayong aga sa tanan kag sa tagapalamati sa aton Action Radio. Yes. Ako gali si Dr. Andy Lumanggubat, upod ko subong si Dr. Dine Candipan sang ENT Head and Neck Surgery nga department sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. So sa subong nga adlaw ginahiwat naton ang World Head and Neck Cancer Day every 27th na siya sang sang adlaw sang July. Okay. So upod sa sa bugos nga kalibutan aton ini nga ginahiwat para maging maging aware ang tanan to promote awareness para sa sa early detection sang head and neck cancer sa mga bukol sa liog kag sa ulo. Awareness, early detection para ma-diagnose na siya early pa. Kag para mabalaan naton kung anong impact sini sa komunidad lalo na diri sa aton sa sa Negros Occidental. Okay. Ano sir ang aktibidad nga matabo sining subong nga adlaw? Sa subong nga adlaw, actually sang halin pa sang sang nagligad nga nga consciousness week naton sang head and neck cancer. Ang gina-emphasize ginamon per me. Ari siya, isa ni siya ka aktibidades naton ang magpaathag kag magpalapnag sang sining informasyon. Okay, So sa cancer sa ulo kag liog. So isa sining mga mga radio interviews kag tapos aton nga mga may ara na kita subong nga telekonsulta sa aton nga hospital kag ang amon nga departamento kag iban man nga departamento may ara man. So isa sini ang aton nga nga gina-cater ang mga may mga cancer sa ulo kag liog. No kay kung ato may baluan, top 3 sa pinakadamo nga kaso sang cancer sa bilog nga Pilipinas ang cancer sa ulo kag liog. Kag mga 12,000 gid ni nga bag-o nga kaso sang cancer sa ulo kag liog no kada tuig nga nga nakita. So kung naton ginapatag karon ni Dr. Kidipan kung ano ang mga ginabatsyag naton kag anong aton nga mga naobserbahan kung mapakonsulta kita. So, Doc din, Magpakonsulta ka mo sa amon nga OPD kung mayara ka mong ginabatsyag nga may bukol sa liog, kung napaos ka, mayara mga nabudlayan magtulon, no? Mga nagadupla sa nga dugo, nagasunggo ang ilong, barado ang ilong, no? Pero may nga ginasipon, or mayara nga wala nagaayo nga singaw, no? O kung mayara man nga gasakit or may gahuni sa dulunggan, no? Magpa-consulta ka mo sa amon OPD. Sa subong, sa time sang pandemic, budlagid magkadto sa OPD, no? So mayara ang Corazon Locsin sang ginatawag nga telekonsulta. Bali online lang ni siya, no? Through Facebook. So mag-consult lang ka mo through Facebook. I-search nyo lang ang CLMMRH outpatient, no? Mayara na din instructions kung paano ang proseso. Pero pwede man sila Doc maka-walk-in man kung pwede man ka walk-in. Ang amon nga OPD dira Lunes kag Miyerkules, no? Alas 8 sa aga hasta sa alas 12 sa hapon. Okay, Doc, may add-on. Ikaw Doc, ano pagid ang iban nga pwede na to makabalo sa ila subong aga? Kung parte sa cancer sa ulo kag liog, no, may ara kita nga mga risk factors kung may makuha naton ining mga cancer sa ulo kag liog. Isa sini ang gid ang mga pinakadako gid nga risk factors nga aton nga nibaluan is ang gid pagpanigarilyo, no, pag
exposure naton sa tabako. Kag maski ang mga tong mga nga second hand smoker, ang mga upod sa balay nagapanigarilyo, kag ikaw ya maski wala ka panigarilyo, pero ang imo nga lawas nagahaklo sang sigarilyo sang imo upod, pwede kagid makakuha sang cancer. No? Isa pagid ang ang excessive alcohol consumption, ang perti pagid mag-inom. No? Duwagi na sila ka ka mga kausa kung makakuha ka sang cancer sa ulo kag liog. Pwede man nga sa mga skin cancers, may ara man nga mga prolonged sun exposure tong mga sulay sa init adlaw-adlaw, nagatrabaho sa initan, dako man ang ilang nga exposure sa cancer sa skin o sa panit. May ara kita nga mga virus man naga-cause sang cancer. Among mga human papilloma virus or Epstein-Barr virus, no? Kung higher risk man ang mga ang mga tigulang 40 and above sa mga cancer nga ini. Poor oral and dental hygiene, ang wala panglimpyo sang ilang nga baba sa kaunto, amo man ina, no? Kag mga nagahaklo sa mga chemical, nagagamit sang mga marijuana, no? Kulang sa mga bitamina, lalo na ang A kag ang bitamina A kag ang B, no? Kag ang mga nubo ang mga immune system, ang mga maluya. Nubo ang immune system, amo gid ang dako gid ang ilang nga risgo para makakuha sang cancer nga ini. Ang pwede da doc, of course no, Bacolod kag Negros pwede da sila makapakonsulta gid ano. Oo, nagka-cater gid kita sa bilog nga nga island sang Negros, lalo na mga salayo. Actually ang amon gid nga ginalabot. Amo tong mga aton nga mga kasimanwa bala nga nga hindi maka-avail sang sang serbisyo. Nga kung abi lang nila, mga buko lang ini nga magagmay sa mga liog or sa ilang guya, pero wala sila kabalo nga basi kung ginaot-ot na ina sa sulod, no? Kung kisa nagapadalom katama. Kung kisa nagalabot na lang diri sa amon, dako na, hindi na namon maoperahan. Amo na nga early detection kag early gid nga diagnosis ang importante sa sini nga mga mga kaso sa mga bukol sa ulo kag liog. Para may maubra pa kita kung kamo makita namon sa sitwasyon nga pwede pa namon maoperahan, no? Hindi ang sa panahon sang aton nga subong sa panahon sang pandemya, no? Ginaano ba namon nga hindi lang ini sablag sa aton ang nga magkadto ba sa ospital. Amo na nga may mga telekonsulta kita para mahatagan man sang priority tong mga kinanglanon gid namon makita sa ospital. Ang mga pwede lang namon mapa-telekonsulta, ang mga hindi ba masyado mga cancer, ang hindi mga cancer nga pwede lang namon makita sa telekonsulta, pwede lang dito. Kaya gina-priority namon yung mga may mga cancer. Ang dragin mismo sa atubang nyo na gid. Oo. Okay. Dok, may pamangkot diri if may bayad bala ini or wala? Sa aton nga nga OPD, may ara ni sila nga may ara kita nga bayad 150 sa konsulta, sa mga senior citizens 120. Amo man sa aton nga telekonsulta. So next sila kung may ara gyud man operahan, dira lain naman ang importante na detect gid lamang sila Sige, Doc, basta may i-add on kapag ito. So far. Okay naman. Sa aton nga subong nga World Head Neck Cancer Day, so every 27th, no, nagapalabot kami sa inyo kung sino dang may mga katapos ang aton pamilya nga may ara nga mga bukol, pwede gid kita magpakonsulta sa Department of Otorhinolaryngology or ENT, Head and Neck Surgery Department sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. May ara kita OPD Lunes kag Miyerkules lang gid na kay tungod sang sang pandemic. Alas 8 sa aga, alas 12 hasta sa alas 12 sa sa hapon sa udto. Contact lang kamo sa numero 0923-521-8664. May ara man kami nga email address nga enthhnS_silimrh@yahoo.com. Naka-post man na sa sa amon nga page Facebook. Sa ato naman nga nga telekonsulta, magtawag lang or mag-text sa 0932-611-1319.
Sa liwat, 0932-611-1319. O kung magbisita sa Facebook page sang CLMMRH OPD Teleconsulta. Sige, so far dako kompleto naman do Oo, madamo gid nga salamat Kuya Aksyon Bryan. Oo. Kag sa ano man sa suporta man sa amon nga departamento, ilabi na gid sa amon nga chairman nga si Dr. Rachel Ramos kag sa amon nga training officer nga si Dr. Mike David. Sige, salamat. May aga sa kay sining duwa naton kabisita sa buong ano. Sige, last 8:56. Magabalik kita dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan at mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad Kalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 9:08 na mga ka-aksyon. Aksyon Hotline. Manamyaw kita na sa mga utod na ito. Si Lorna Diligencia, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Arman Regalado, may ag-action bribe, monitor kami sa Montra Isabela. Ana Sinoro, Araman, Longgid, Action Bribe, salamat, God bless. Si Maria Teresa Hopilenia, salamat, Gid. Si Lorda, nabasa ko na. Alunan Suzette, may agaman. Damo nagreklamo, di sa nagapadala negosyo niyo. Dito mabasahan ng iba na. No? Si Stephen, salamat, Gid. Orlando Saburnay, good morning. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor, greet lang Chona Rivera Trinilia of RTC Branch 50 on her birthday today. Thanks a lot. Keep safe always. God bless us all. And more power to ARB. Salamat. Athea Kim Iriman, Araman sa Murcia. Milchorita Ferrer, Lalaine Meneses, salamat, Gid. Jimwell Caniedo, bagsak ang grado sa SONA ni Pangulong Duterte. Miles Martir, Araman. Si Maria Teresa Malunes, thank you, Gid, sa Hong Kong. Lulit Atos Digayo, naga-monitor man, God bless. Sige. Ilang kay kahapon nga lang mga kaksyon, medyo damo-damo ang nabakunahan diri sa Bacolod, ano? 12,016 ang nabakunahan. Wala kita ideya kung ini sila tanan mga fully vaccinated na or dalasa na ni ang first dose mga kaksyon. Kabala ka mostly sa aton sinadiri nga mga bakuna sa Bacolod. Kuan inang first and may second dose pa, no? Ang AstraZeneca, Pfizer kag ang Sinovac. Ang first dose gid lamang amo ni ang Johnson & Johnson's mga ka-action. Sa posting iyan ni Councilor or City Administrator M. Ang, kahapon nga adlaw 12,016 ang nabakunahan. 40 no, pagkadamo ti mayo gina nga indikasyon. Ikumpara mo sa nagliligad gati iyawan kita ya kay ganyo, ining iyawan kita kay ganyo sa mga pumuloyo. Bangod gating iban
medyo nagaduda sila, iban way paginman guro na edukar masyado. This morning mga kaaksyon, nakabaton kita sa pila ka mga litrato nga padayon gihapon ang lilinya sa mga utod naton sa mga malls diri sa Bacolod. And may mga edad-edad pang iban nga nagalinya dira temprano pa, no? Ang sistema bla, no? Nahadlukan kita because nga gaiwas man kita ayhan sang mass gathering nga ginatawag because of COVID-19, labi na gini Delta variant subong. Pero mga utod ta aga pa nagalilinya nagatinumpok man. Hindi taman mabaso lang aton sining local government unit kitanan nga mga abiso, tanan nga mga pangabay, tanan na lang ginhimo agod nga maplastar ini tanan. Tigaling mga utod taga pauna-una na mabakunahan, willing na gid magpabakuna. Pero check naton bisa ka area diri sa Bacolod subong nga daw damo gid nagapila. Patrol reports. Aring Patrol Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Aksyon Bry. Nagtudo ulan tapos naguntat naman pero mga nagalinya di sa SM City Bacolod nagapanguyab. Kasi medyo pang-paang pero amat-amat naman Aksyon Bry ang ginapasulod ang iban naton nga mga ka-aksyon nga may natalana magpabakuna pero wala labot Aksyon Bry sa mga kapulisan. May ara kita sa mga mall guards di nga nag-maintain gid sang ila sining social distancing Aksyon Bry nagasuktok sang face mask, nagasuktok sang face shield kay social distancing. Unlike sang picture nga nakita takagapor Aksyon Bry nga daw kaladlukan gid pero subong nga daw do tayo lang Aksyon Bry hindi man gid siling nga daw damo gid tawo. Kag tag isa ka metro gid Aksyon Bry ang kalayoon sang isa ka tawo sa isa ka tawo. Kag hindi iya pares sang kagapon nga do ka crowded gid bala Aksyon Bry nga do mahadlo kaya miskan ikaw yung gusto mo lang yung magsulod sa mall, doon hadlo ka na lang magpalapit niya, paiway mo na lang ang tuyo mo susulod sa mall, bangod nga ando na sentro kagapon Aksyon Bry ang COVID-19 vaccination. Pero subong doon na kontrolado Aksyon Bry. Kaya amo ba lang na rin sa likod ng area ayon, sa so, may manukan bala. Amo gina ding entrance sang mall pasaka dito sa may SMX kung COVID-19 vaccination ang paghahambalan Aksyon Bry pero amat-amat na may mga nagainabot kag we understand do natahap balagurong tao Aksyon Bry so nakita nila kagapo base ang iban paminsaron nila nga base subong damo naman liwat tao or labi na gid ang mga walk-ins bala Aksyon Bry kay kung walk-ins ka do kumbaga do Pasimpalag. Pasimpalag. Yung magamay. Naging chances. Yung Aksyon Bry mo ko. Kung tanawon mo gano'y Aksyon Bry, kung malinya ka be, subong, basta do buwas ka pa katapos. So doon mo na bala Aksyon Bry. Kaya kita na experience sa mga Aksyon Bry mo naglinya. Manta, nagligad to na Friday, diri man sa SM Aksyon Bry. Tido taguri, man tong linyahanay, tanan niya. Yung magpagutom ka man Aksyon Bry, kaya di kakalit sa linya mo. Kaya ka magalit, kaya galit sa linya mo. Tingin ang balan mo malang yang likod mo malang mo nga malid ko danay sa tubang mo kay mabaka lang ko dali pagbalik mo do ka dako na sa sala mo kalibutan dito sa halid man dito sa halid kaya mo na kisa problema Aksyon Bry kisa may mga nagailinaway may mga wala nagaintindihanay tungod nga titanan gusto magpabaksin so meaning dapat temprano kapag hindi mga 4 o'clock dira ka na or 5 o'clock makasuumplo pisa ka na Aksyon Edan amo Aksyon Bry para ikaw di una sa linya especially Hulton mo pa daan yung magbukas ang mall ibisan wala ka hangin linya ka na di para sigurado nga di taguri tapos ka na kay ang iba na Aksyon Bry may mga nakapaschedule mo pag may mga gina-prioritize man ang mga senior citizens hindi not because nga una ka sa linya ikaw bibala dahil Aksyon Bry labi nagpa-walk-in ka anong laban mo to sa mga nakapaschedule na especially may mga second dose na Aksyon Bry may mga senior citizens hindi mo na pwede ang balon si Lula dahil si Lolo nga dito ko lang sa likod ko kay ako di ako una sino hindi mo pwede Aksyon Bry ano ang sistema ha kundi may ara kita sang by appointment na daan may ara sang walk-in isa lang ni kalinya sa tanada
Or may lain-lain action Bray. May lain-lain nga linya. May ara linya nga sa first dose, may ara linya sa second dose. Na amo na action Bray. Kag may ara ang mga senior citizens nagadiretso na lang to sa babaw. Importante nga kuan lang distansya, may mga face mask o face shield man sila kompleto man. Yes, kompleto kita sa may face mask tapos ang face shield, gina-headband, tapos naka-social distancing. Tsamba man sa mga nagadulo negosyo da agogo kung may ara da. So far, subang action Bray daw wala man diya. Kaya dala pa sila sa kwan, dala pa sila sa, sa sawayon, man bala sa mga guardia di. Kaya siyempre, mapalapit silang tao, action Bray mo. Kahapon lang, 12,016 action na ended mo, doon ito nag-expectar nga amo ni kadamo kay gisang nagligad to nga mga sinimana, may lang ani maka isa ka 500, isa ka 1,000, subong yun daw gasululubra, no? Gani actually action Bryce, ang pag-post ko bala, nakibot ko, bako grabe ba? Kada segundo, may ginabduso nga injection, action Bryce siguro. Kapoy guro katon sila mga healthcare workers, sila binigyan kita na experience, based on experience, man bala action Bryce. May tsindihan taman nga ginakapoy man balang healthcare workers, pero ang kisa bala action Bryce, medyo daw kulang man guro sa tao. Kag siyempre tao lang man sila, kakaguto man sila. Kinalan man nila magpangihi. Arab lang, ikaw na mas sunod tanay sa linya. Galing kinulain, nagigurong gutom niya. Timanyagas sa danay. Doon mo na Blackson Bride. We understand na yan nga mga amo na mga sitwasyon. Kag di makita, uman kay gakaon, sila arab lang sila sa tubang sa nagalinya. Pero may iba niya, hindi kaya Blackson Bride, hindi nga. Ang bali ay naano, makita niya tawa, damo, di tawo. Makakaon pa ka mo, paway pa ka mo, mo na balakson ba? Tita na insindihan na ilang bala. Kaya para smooth sailing lang, wala sang ilinaway. Kaya imbes karon nga balita, sa vaccination program, balita, sa karon nagdumugay. Oo, na mo nang butaya sa Bray. Tanan bakulod non malang, no? Tanan bakulod non malang. Yes, action Bray. Sige. Amo man lang gin-check naton kay kwanta man lang gin comparison tama lang kahapon ang kadamuon kag ang subong galing kiti aga pagin manang iban guro bala po nahalan di sila kay karon sa udto maubos kina sila inject na masunod lang ta unda po na abi. Oo. Yes, action Bray lain man yung mga kuana tactics ang ila sini nga ginahimo. Action Bray para makapabakuna sila galing kiti. Sige lang, we are praying na damo-damo man masulod nga supply sang bakuna diri sa aton action Bray. Para tanan mabakunahan kasi hindi gid imposible action Bray nga malambot kitang luyag man sa aton sini local officials. Ang ginatawag nga herd immunity action Bray. Do ano man huluhamboy man pila kadlaw action din like for example dungaga ni karon bisang 10,000 abi ano. So 2 days lang may 20,000 kita nga nabakunahan sa Bacolod. Hindi kalambot sa Setyembre maubos kini bakuna ding Bacolod doon. Ang problema ang bakuna. Ang bakuna lang. Wala nang problema action Bray, ang bakuna lang. Kasi makita mo subong sa mga nagalinya di action Bray, dako naman gyud ang acceptance rate sang tawo kung COVID-19 ang hambala, COVID-19 vaccine action Bray ang hambalan. Amo na daw hambal ko sang ligad, ayawan ka ang inganyo, idokar, ayawan ka butong. Subong do sila pa manuklod sang ibanda nga kimo yang una pa ko sa imo. Amo na gani action Bray, amo na lang balila na sa huling pagsisisi ang iba to yung mga lista na to yung prioritize so, sa una tiko nalaktawan na to sila subong balik di sila kay maglinya. Sige amo mala lang aton pabalo ngati ara padayon nga po ng vaccination sa Bacolod In fact, damo kita barangay di nga nagabang vaccine man. Tatlo ka mall section Eden, di ba? Ayala kag Robinsons ini kag SM. Oo. Yes, section ba. Sila kag mga barangay. Sige, sa pinakalapit didto ka mo kag si pinakahalog didto ka mo kadto para hindi ka mo magdinasok. Eden, salamat gid may aga. Situational report sa Linto Patrol, Aksyon Intraboto. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ay, salamat. Nag-amat-amat na ginman na bugtaw ang pumuloyo, no? Why na to nila ginasapak ang mga pamahog sa bakuna, mga kaaksyon, no? Ang pamahog sa bakuna, ato nagligad nga after 2 years, amuning matabo si mo, muni na. Bisan sino na lang naghalambal, kundi why ito kwan abi, why ito nagtatak sa pumuloyo, bing mga pulo pamahog. So may lain naman silang strategy kung paano pahugon ang pumuluyo.
Bisan ano na lang ang mga ideya, ambot sa naisin-o ni nga mga tao nga why ni sila may mabulig nga kayuhan sa pumuloyo kundi mas pahadlokon nila kag nagaatras ang pumuloyo. Pero why sinapak sa pumuloyo? Ay importante subong makapabakuna ka, hilway ang imong paglakat sa dalanon. Una-una, why ka kulbaon, ako hindi ka na makulbaan pa nga dali-dali katapikan sining virus nga ini. Ikaduha, sulhay ikaw nga makapangita sang imo kinawala. Kay kung wala ka sang bakuna mga kaaksyon, syempre ka pangalag-ag ka, ang tupad mo ni, basi amuni mo na. Pero kung vaccinated ka na, bisan matapikan ka ba da, hindi amo na ka delikadong kag imo sinikaw galingon, kay ti may pangontra ka na, may antibody ka na. Maing aga lang kay Allen Luwig Himotia, naga-monitor si Matinion sa Linawon, Kawayan. Salamat, gid. God bless, na. Si Juan Miguel Digumon, naga-monitor man sa Matinion. Tamyaw lang kay Tita Juliet Pirucho sa Malingin, Bago. Si Rochelle Fulgencio Susana, naga-monitor man Family Susana, Barangay Malingin, Bago. Family Barriuga, Barangay Pandanon, DSB. Jose Hihirson Lapinig Junio, Araman. Si Juan Miguel Digumon again sa Barangay 30 kag 33, naga-monitor sila. Salamat gid. Si Auditor Taki Dilapenia, Araman. Thank you gid. Yag Labs Laila. Good morning, Sumbray. Tamyo lang family Galiegar sa Silay kag Barangay Bata, Bacolod. Sige. Si Miles Martero, ginapangakigan niya ding mga scam ni Blaho kasabad, gid man tuod mo. Sige, ang oras ko medyo kulabo sa mga aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Sa ngalan sa regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon, ini sa Aksyon Bryan Morden, maghilibati kita karon sa gabi sa Aksyon Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,